hindi nalipod sa ibalo sa tumakadamaan nga kung balikan nato ng istorya for the past years, ang illegal drugs sa Silay City was really existing. Grabe, no? Ang kampanya dira. Because probably nandigan nga tuig naga-exist ang mga ginaligar mga lagko nga mga personalidad sa ikon sa illegal nga droga. But recently, mga kakson, ang kampanya kontra illegal na droga, grabe. Particularly na under the administration of Mayor Jorit Gallego and the leadership of Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Now, here comes surprise drug test. Nag-conduct sila sa surprise drug test, hindi lamang sa PNP personnel, pero bisan mga traffic enforcer. Nagpatigayin sila sa drug test. Anong resulta sa nidri? Ano iba ng programa sa Silay City? Upod naton sa Piyakalinya, ang hepe sang Silay City Component Police Station, Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Sir, good afternoon. Live ikaw karon diri sa Action Reports Afternoon Edition. Sir, doon na may hapon sa imo kag sa mga nagapamati sa imo programa. Yes, sir. Thank you, Gido. Anyway, I would like to congratulate you. Naka 1 year ka na liga semana and for the consecutive months, kamo ang Silay City, do mo ni ang number 1 sa unit performance rating. Am I right, sir? Yes, sir, no, kaluyan kang mahal nga Diyos, padayon kita sa pagserbisyo sa aton nga pumulong sinanglan. Oo. Anyway, sir, this is your project. The name is Project Dream Big, and this is all about making sure nga dra sa Silay, ang community dra drug-free. Nagkandak ka mo, sir, drug test, surprise sa mga traffic enforcers? Yes, sir, no, as part ng campaign, hindi lang sa PNP, but also sa ating local government unit, sa pagpanguna sa ating Mayor, Honorable Jorit Gallego. We will not stop, and we are on action sa pag-clear ng Silay City against illegal drugs. Pila ka bilog, gid sir, nga traffic enforcer, and anong resulta sa niman? Bali, ang tanan natin nga enforcer, din kandakan din natin sang surprise drug test. Out of 97, may pito kita nga na nag-positive sa result sa illegal na droga, no? May duwa na, di nga nagagamit sang marijuana pag ang 5 sa illegal na sabot. Pero, sir, pag nagwaya ang resulta, digto na balaan nga nag-positive sila. Yes, sir. Alright. After kaya nga itong drug test kit is ara mo lang na within 5 to 10 minutes mabalaan ka na na dayon. Kag din-retest pag-iluwat para to confirm nga positive gid ang ilang urine for presence of illegal drugs. So, confirm ang yapon, sir? Yes, sir. Okay. So, kung mga amo sa nga kaso, ano natabo sa ila? Bali, immediately, upon knowing sang ni Mayor, nag-instruction na siya sa amon to start the termination proceeding para ma-terminate na ang 7 ka traffic enforcer nga na-discover nga nagagamit sa illegal na droga. Okay. So, kakason gid sila gilaya sa serbisyo bilang TA. Yes, sir. No, actually, starting today, wala na gini sila nag-duty, no, tanan, wala na gini sila nag-duty. Pag ang 5 kasi na nag-undergo sang amon nga community those drug rehabilitation program nga fortunately nag-start man kagita pang aga. So para sa imo, ano ning implication sa niman? Is it a negative nga effect or this would bring a positive outlook nga grabe ang inyo focus sa kampanya kontra illegal drugs? Actually kung ako I want this as a positive work, no. Diri sa Silay seryoso kami na ma-eradicate natin ang proliferation ng illegal drugs. Kag with the guidance and wisdom sa aton nga mayor, wala gini siya nagduwa-duwa sa aton nga project na din propose. Ang project ay Dream Big since this is a two-way project ng rehabilitation and law enforcement. So kita tungod nga may ara kita objective nga ma-clear ang Silay City sa illegal drugs. Amo ni aton nga mga steps nga ginapanghimo no para maging successful kita sa aton nga mga objective with regard sa eradication sa illegal drugs. Okay, diri nila makita sir nga you are very much serious nga dapat ma-achieve naton ini nga objective sugudan naton sa mga LGU nga mga personnel. Yes, and actually kanina sang aga nag-start naman kita sa drug test sa mga department heads, mga executive assistant sa mayor, kag iba nga mga members ang mga offices sa division sa Silay City, no, and this will
last until all personnel, including the job order in casuals, ma-test sa illegal drugs. So sige na, gulpian, naigli ini no, wag nila aware. They are not aware. Yes, sir. And ano na ganing dapat patihon nila ang advice ang amon nga mayor nga hindi na sila tani magamit kay ginatagaan na sila sa nga maka-obra sa gobyerno, hindi na nila pagkuyangan ang amoning opportunity no sa pamaagi lamang sang kadali nga kalipayan or ang ilang paggamit sa illegal nga droga. Sir, ano ko lang, I don't know if you have an idea. Ano ning pito nga mga nag-positive? JO ni sila or regular nga TE? Bali GO, gini sila tanang sir. JO sila tanan. Anyway, congratulations sir, at least no diri nato no pamatud-an nga wala gid ya sang ginadampigan. No bisan official ka man or ara ka diri ka trabaho sa LGU, basta yung nagagamit ka sa illegal drugs, automatically gina subjected ka gid for anything para ma-prove nga wala kita dira sang magina-protektahan sa Silay City. Yes sir, no, hindi lamang siningation but this will be a continuing activity nga i-conduct nato no sa Silay para ang aton nga mga officers, mga employee maging magandang sila kag hindi na sila matintar nga magamit sa illegal nga droga. Okay, no. Anyway, sir, gaano ka time do you have fun run nga mga activity in line with the 28 PCR month, sir? Yes sir, may kita mga series of activities. Actually ang una gid na isang aton nga bloodletting that will be on Friday. Amo man na gina-imbitaran man nato ng mga gusto mag-donate sang dugo, kaya ini nga mga dugo nga inyo nga i-donate magamit gyapon ni naton sa aton mga parente kilala kay ihatag man naton ni ang mga blood card. Okay. Then another thing, may ara pa kita mga fun run next week kag fun ride the week after pagid no. So we have this series of activities in relation to our 28 Police Community Relations Month. No, so pulibok ang aton nga mga activities sa barangay, sa mga hacienda, sa mga purok no para at least ang aton nga community engagement is 100% mabalance ang aton nga mga pumuluyo nga ang kapulisan, ang aton local government unit para sa ila nga magabulig at mga suporta. Sir, ang inyong nga fun run sa 22, no? Yes sir, that will be next week, next Saturday. Okay. Anyway, sir, thank you so much gid no sa mga information ka sa time naging share mo diri sa amon sa Action Radio Bacolod, sir. Yes sir, Jan, thank you man kag madamo gid nga salamat sa imo nga pagtawag. Thank you so much. May nga pon, sir. Action Report. Sa TPN